Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Vaccination para sa mga pamatanon nga nagapangidaron 12 tubtob 17 anyos ang pagasugura na sini nga semana. Kag British Ambassador ginbisita ang lokal nga panguluhan agud talakayon ng importansya sang mental health. Magapatigayon sang weekend schedule sang vaccination ng Iloilo City Government para sa mga kabataan nga nagaedad 12 tubtob 17 anyos. Pfizer vaccine na pag-ausaron nga ginrekomenda sang National Interagency Task Force. Sa pinakauli nga datos sang Iloilo Vax Team, Nobyembre 8, nakarecord ang syudad sang Iloilo sang 3,304 ka mga dugang nga individual ang nabakunahan kontra COVID-19. Bukas naman ang walk-in vaccination para sa mga kabataan nga nagaedad 12 tubtob 17 anyos. Mahimo magpadulong sa mga mega sites sa SM City Iloilo, Robinsons Haro, Ateneo de Iloilo, Iloilo Convention Center, Mega World kag University of San Agustin. Madasig kag organisado nga vaccination rollout ang sekreto sa mataas nga vaccination rate sang syudad. Kahapon nga adlaw Nobyembre 9, personal nga ginbisita ni British Ambassador Lori Beaufields si Mayor Jerry Treñas. Dirigin talakay ang importansya sang mental health kag climate change awareness sa mga Ilonggo sa tiun sang pandemya. Ginpakigbahin man ni Mayor Treñas ang mga best practices nga ginapatigayon sa lokal nga panguluhan. Lakip na diri ang pagpatindog sang healthcare facilities, pagpatigayon sang vaccination rollout kag urban farming. Nagpatigayon man sa sinapol ang UK Ambassador, upod kanday Department of Health Representative City Health Officer Dr. Arthea Tampos, kaupod si Dr. Rebecca Gregorios. Ila man ginpakigbayan ang COVID-19 intervention kag mga programa sang syudad batok COVID-19. Ang iban nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.